Ginhangkat ni Vice President Sara Duterte si Defense Secretary Gilberto Gibo Sodoro Jr. nga pangalanan ang mga opisyal sa gobyerno nga iya ginatudlo nga nagasuporta sa China sa isyu sang West Philippine Sea. Suno kay VP Sara, kinahanglan klaroon sa publiko kung sinugid ang ginapatungdan ni Sodoro sa iyang statement. Suno sa Vice Presidente, hindi dapat magbuya sang seryoso nga akusasyon kung wala man ginapangalanan ang mga opisyal nga involved. Dugang paniya kung wala sang ginapagwa nga pangalan mahimo man nga makabig bisan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga amo ang ginatumod sang Tiglikom. Ini nga pahayag sang Vice Presidente ang kasunod sang panawagan ni Secretary Chodoro nga dapat ikonsiderar sa mga opisyal sang gobyerno ang pag-resign kung hindi nila masuportahan ang opisyal nga panindugan sang gobyerno sa isyu sang West Philippine Sea. Una naman nga nagsabat si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte nga wala na uyunan ang pahayag sang Defense Secretary. Ginsilingan sini ang Tiglikom nga untatan ang pag-demonize sa China. Yari naman si VP Sara Duterte. Siguro para klaro sa lahat ng mga kababayan natin, dapat pangalanan kung sino yung mga officials na tinutukoy niya na nagde-defend sa China over the West Philippine Sea issue. Kasi hindi pwedeng magbitaw ka ng gano'n na salita, hindi mo naman pangalanan yung mga opisyal. At syempre, suspect, kahit ang presidente natin kasali sa suspect doon kasi walang pangalan, walang listahan ng pangalan. Si Vice President Sara Duterte.